Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. LPA nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Ini pinakauna nga bagyo nga masulod sa Pilipinas subong nga 2024. 178,000 ka mga botante sa Negros Occidental ginkakas sa listahan. Amay nagikog matapos gid paglabuang iyang live-in partner kag tatlo ka mga kabataan. Isa ka ginaligar katapos ang NPA patay sa encounter sa Banwas ang Calatrava. Chains ng Japanese restaurants formal nga nagbukas sa Bacolod City. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa man sa ginatutukan karon sang probinsya among scholarship program para sa patag sang information technology. Suno kay Karen Dinsay, ang pamuno sang Negros Occidental Scholarship Division, basta lamang may deserving nga estudyante nga luyag mag-apply, bukas ang programa sa probinsya sa ila. Sa karon may 112 ka mga scholars ang probinsya sa Mapua Malayan Digital College. May 5.7 million pesos nga ginpain sa ilalom sang administrasyon ni Governor Eugenio Jose Lacson para sa ila. Samtang sa bahin naman sang eskwelahan, sa tuyo nga mabuligan man ang tanan nga sahi sang estudyante, ang Step Up sa Pangarap movement sini nagahaylo sa mga working students nga magpaninguha agud malambot sini ang ilang professional kag personal goals. Sini mayaras ng exclusive program nga magahatag sa part-time job kadungan sa nga part-time study opportunities. Currently, we have a total budget of 5.7 million for the scholarship program alone with MMDA, because the governor believes that education as a social institution is a vehicle for employment and a tool for social mobility. He believes that. And so he is spending like more than 150 million per year for the scholarship alone. We understand your struggles and your challenges, and we want to solve problems for you. And that's why the MMDC model is a very convenient and flexible model for every individual who wants to study, want to get their college degree, and work at the same time, because they can't just, not feed their families. And so that's one. Another access solution that we have put in place is our partnership with GCash. Through their GGives student loan program. It's study now, pay later model. Sa number 9, nagsaka sa 20 ang confirmed tuberculosis cases sa Negros Occidental. As of May 21, sunod sa kay Dr. Gurley Pinungan, ang Provincial Health Officer, may 85 ka pertussis-related cases nga na-record. 23 ang kumpirmado nga pertussis cases. 47 naman ang nag-negative base sa resulta sa laboratory test, kag 18 ang probable cases o kung pending pa ang resulta. Samtang sa Bacolod City, 13 ang kumpirmado nga kaso sa pertussis as of May 11, kag may duha ka mga pending pa ang result. Sa May 28 naman, may 28 naman nga nag-negative ang resulta sa pertussis sa Bacolod City. Sa number 8, apat ka mga opisina gikan sa daan nga City Hall ang temporaryo nga igasaylo sa Cyber Center. Gikan sa daan nga City Hall sa Bacolod, nagbalhin na ang Department of the Interior and Local Government sa Cyber Center sa Dalan, Lacson. Sunod sa City Engineers Office OIC nga si Engineer Loben Ceballos, tatlo pa ka mga departamento kag ahensya nga sadtuanay wala pa sang masayluhan nga pasilidad ang nadesisyonan sa syudad nga ipahamtang sa Cyber Center. Iniagud nga mahawanan na ang daan nga City Hall para sa natalana nga demolition antes matapos ang bulan sang Mayo. Sa karon nagapabilin pa sa daan nga City Hall ang opisina sang OWA kag GSO. Kabahin sila sa temporaryo nga isaylo sa Cyber Center samtang wala pa mahawanan ang pila ka mga opisina sa DAR
CR building sa Barangay 14 nga amo kuntani ang ila sa iluhan. Sa Hunyo ginapaabot nga masuguran na sang contractor ang rehabilitation project sa daan nga City Hall. Magalawig ang construction sa sulod sang 18 ka bulan. During that time wala sa iluhan. So daw halin sang beginning of this month naka-discussion ang aton city administrator nagbulig sa aton pangita paagi nga we can rent the cyber center. So ang matabo ang aton nga DILG ang GSO ta kag ang aton COA dito ta i-transfer for the meantime we're still constructing the old city hall. Sa number 7, masobra sa 1 milyon ka pesos sa balon sa suspected shabu nga nagkuha sa bypass operation sa isa ka construction worker kag isa ka mangunguma sa Banwa sang Binalbagan. Nakuhaan sa masobra sa 1 milyon ka pesos nga shabu ang duha ka mga high-value individual sa Purok Nawa sa Barangay San Jose, Banwa sa Binalbagan, Miyerkules sang hapon. Ang mga nadakpan, ginkilala nga sa Rex Navarro, 47 anyos, isa ka construction worker, kag si Domingo Robles, 45 anyos, kag isa naman ka mangunguma. Sunod sa kay Police Major Randy Babor, ang Chief of Police ng Binalbagan PNP. Ginpatigayan ng drug bypass operations ng PNP Drug Enforcement Group. Nakuha sa duha ka mga suspect ang duha ka mga bultos ng shabu, 5 ka mga heat-sealed transparent plastic sachet, kag mga personal nga pagkabutang. Nagabugat sang 156 grams ang suspected shabu nga nagabalor sang 1,060,800 pesos. Detain karon ang duha ka mga suspect kag pasakaan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 6, isa ka ginaalagar NPA patay sa encounter sa Calatrava. Isa ka katapos ang New People's Army ang napatay sa enkwentro nga tabo sa Barangay Tambuy, Trava sang kahapon sang hapon. Sunod sa reports ng Philippine Army, 7 ka nabilin nga katapos ang Northern Negros Front ang Communist Terrorist Group ang nakaengkwentro sa militar kag kapulisan kag ang isa ka NPA nga wala pa makilalan ang napatay. Na-recover sa militar ang isa ka M16 rifle kag nagapadayon pang clearing operations ang otoridad. Nagapatigayon sa Joint Enhanced Military and Police Operation ang otoridad sa natabong engkwentro nga naglawig sang 7 ka minutos ang pagbayluhanay sang lupo. Sa number 5, isa ka amay ang ginaligar nga naghikog matapos ginpanglabo ang 3 niya ka mga minor de edad nga kabataan kag live-in partner. Ang amay ang ginaligar mayara sang nervous breakdown kag sa surhano gindala kag hindi sa doktor. May report si Nico Delfin. Pilason nga nakaluwas ang 45 anyos nga Iloy upod siya 3 ka mga menor de edad nga kabataan matapos nga sila ang ginpanglabo sa iya 42 anyos nga live-in partner sa sulod sang ilabalay sa Barangay Tapi sa Kabangkalan City kagabi. Kabahin sa mga biktima nga nag-angkon sa pila sa likod kang mga butkon tugas ang pagpanglabo ang 11 anyos ug 9 anyos nga mga bata nga babae kag ang ila isa ka tuig nga manghod nga lalaki nga sadto ginakungkong sang ila Iloy sang silang ginatake sang ila amay nga nagbatsyag sang nervous breakdown. Ginsiling ni Kagawad Kurt Palacio nga ginistorya sang 13 anyos nga lalaki nga utod sa mga biktima nga ginsugo siya sa iya Iloy nga magbakal sang noodles para kuntani sa ila panyapon. Sa iya pagbalik, nakibot na lamang siya sang mabatian ang sininggitan sa ila Iloy kag mga utod. Wala giliw nga nakasulod ang sulti rito sa ila balay kag gintrangkahan na sang ila amay ang ila portahan antes ginpanglabo ang iya mag-Iloy. Grado ting pilit titik na maka-break. Naglumpat na tayo ng iyang utod kung naglagyo. Amo to nga nakapalagyo, ang mga utod jagis mamaya, kay ginlampusan naman sang na tikpaw na yan sang karbaw na bilang dugayo na. Dumuto na tumba si Papaya. Puro nakabangon pangaging lagasa. Inakantad na siguro mga 4-5 kado pa kay Papaya. King hambalan sa ni Papaya nga pala titito kay para upod ta patay. Natigaan yung nakaluwas ang mag-Iloy nga pilason nga nahingagaw sa ospital. Ang suspect, ang giliw naman nga naghikog. Sa pagpang-usisa pa sa mga opisyales ng barangay upod sa katapos ang Kabangkalan City Police, malawig na nga nagtuyo ang magpamilya nga ipa-check up ang 42 anyos nga suspect nga mahimo nadalman sa ginabatsyag nga depresyon. Pero nagwa nga ginpasurhanon nilang suspect kag wala na nakapaidalom sa ginakinahanglan nga medication.
Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 4, dinakpanay isang e-bike, e-trike kag tricycle sa Bacolod ang Indianay madayon. Sa Biyernes na ang gintalana nga deadline sang moratorium sa dinakpanay isang kolorum nga e-bike, trike kag tricycle nga gin-anunsyo ni Mayor Albi Benitez. Ini samtang may mga barangay nga wala pa makasubmit sang ila assessment report angot sa kadamuon sa nagabiyahe nga e-bike, e-trike kag tricycle sa ila nasakpan. Sa assessment report man, magabase ang Committee on Traffic and Transportation sang Konseho angot sa pag-grant sang hinyo sa mga toda angot sa dugang nga tricycle franchise units kag expansion sang ruta. Nagsiling si Councilor Al Victor Espino nga samtang wala pa sila sa nauyatan nga data, hindi pa ini madesisyonan kag posible nga hindi pa man ang pagdinakpanay sang colorum units. Ini magluwas lang kung madakpan sang katapos ang bitaw ang e-bike, e-trike kag tricycle nga nagabiyahe sa mga major roads sang syudad. Sa report sang kabarangayan, magabasa ang LGU kung sino ang pag-aisyuhan sa mga lisensya kag color-coded stickers agud makabiyahe. Ipang-confirm ta pa kay may iban nga sa isa ka barangay may iban pa nga todas nga kinahanglan nato na i-konsideran. So after this hearing, ipungkuan naton ang mga todas nga existing para hindi magkonflikto mga interes sa tagsa-tagsa. Sa number 3, 4 ka mga resolusyon ang ginrelease ng Commission on Elections angot sa petisyon sa Negros Occidental para maproklama ang nagdaog sa tinalikdan nga barangay kag SK elections. Ang Comelec and Bank ang nag-release ng resolution for promulgation may kaangtanan sa correction for manifest errors sa statement of votes o kung canvas of votes nga magaresulta sa pag-anal sang damlagpa na proclaim nga kandidato nga tigaylo sini pag-proclaim naman sang rightful winners sa nagdigad nga barangay kag sangguni ang kabataan elections. Nalakip sa mga na-release nga resolution na pag-anal sa proclamation ni Crisalito Erisari bilang ikapito nga SB sa Barangay 6 sa Silay City kag pag-proclaim kay Kelin Magallanes Escarilla bilang 7th member sang SB. Sa Himamaylan City, pag-anal sa proclamation ni Renan Pabalinas bilang 7th kagawad sang Agisan kag ang pag-proclaim kay Arlene Gargarita bilang 7th kagawad. Sa Mursa naman, pag-anal sa proclamation ni Anthony Ceballos bilang 7th kagawad sang Sangguniang Kabataan sa Barangay Pandanon kag ang pag-proclaim sa kay Christine Ortiz. Sa Cabangkalan City naman ang pag-anal sa proclamation ni Raymark De Quitos bilang 7th member sang SK sa Barangay Urong kag pag-proclaim naman kay Jemuel Tamay. Ang nagdaog kay usually manifest error, the clerical errors na siya. So, correction na ng clerical errors sa laang pag-add. Sa number 2, masobra sa 178,000 ka mga botante ang ginkakas sa listahan sa Negros Occidental sang Commission on Elections. Sa datos nga ginrelease ang Commission on Elections Negros Occidental as of April 15, 2024, 178,328 ang gindelist. Masobra sa 174,000 diri mga ginkakas sa voters list bangod wala nakaboto sa sunod-sunod nga duha ka eleksyon. Iban nga rason sa pagkakas sa listahan amo bangod nga ang natungdan nga botante nagtaliwan na pagsaylo sang registration sa iban nga syudad o kun banwa, double entries kag pag-apply para sa overseas absentee voting. Sa bilog nga pungsod, may mga 4.2 million ang ginkakas sa official list of voters suno sa Comelec. Padaan ang paghaylo sa mga wala pa nakarehistro o kung na-deactivate nga mag-apply liwat. Suno kaya Provincial Election Supervisor Ian Lee Anonoria ang ginatutukan karon sa Comelec amo ang satellite registration. Ang amon subong gina-aim is as many satellite registrations as we can. So, makabot ka sa barangay damo, nagahulat, masipot ito bang mga ng supposed registrants. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. LPA nakasunod na sa Philippine Area of Responsibility ini pinakauna nga bagyo nga magasunod sa Pilipinas subong nga 2024.
Ang low pressure area nga ginamonitor sa Pag-asa nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility kay Inasang Aga. As of 10 a.m., ang LPA ang yara na sa 870 kilometers east and southeast sa Mindanao. Sa subong, wala pa inisang direktang epekto sa Pilipinas. Ginapaabot nga buwas ang LPA ang mangin isa na kabagyo. Pagkatawin ini nga aguhon, nagagiyo ini pasaka kagyara lang ini sa dagat ukon offshore. Pero suno sa Pag-asa, nga may posibilidad nga magkambyo ang movement sang bagyo. Pwede ini maglandfall sa Pilipinas, kag mag-igo sa Eastern Visayas kag Bicol region, kag pwede ini mag-recurve pasaka. Ang traffic ng extension sa bagyo ang magadala sa pag-ulan sa pilakabahin sa Pilipinas. Buwas, ginapabot ang posible nga pag-ulan sa mga probinsya sa Western Visayas. Sa karon, ang easterlies sa gihapon ukon ocean ang nagaposible ang hinali nga pagbubo sa ulan kun hapon kag kun gabi. At kung makikita po natin sa ating track offshore po yung sentro po nito. Pero hindi po natin niro-rule out pa rin yung possibility dahil medyo mahaba pa nga po yung ating forecast period. Ay posible pa rin po itong lumapit dito sa area po ng Bicol region, Eastern Visayas. Kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin po natin niro-rule out yung possibility na maglandfall po ito sa mga nasabing lugar. Sa Good Vibes, chains ang Japanese food restaurant ang opisyal nga nagbukas sa Bacolod City kay Inasang Aga. Authentic Japanese experience ang ginapromisa sang sining mga kalan-an. May report si Romeo Subaldo. Antes pa man ang grand opening, ginpang pilahan na ang ini nga mga Japanese restaurant sa The Pavilions at Nara by Rockwell sa Barangay Madalagan sa Bacolod City sa soft opening pa lang. Na, formal na ngin buksan ang ini nga mga kalanaan sa publiko. Ang Mitsuyado Seimen, isa ka Japanese noodle chain nga nagsugod sa Tokyo, Japan sa 2005. Ang Koko Ichibanya, nga isa ka Japanese restaurant nga nag-specialize sa Japanese-style curry rice, kag nagsugod sa Nagoya, Japan. Initanan, ang yara sa idalom sa Magen Group, nga mo ang kumpanya sa likod sa pila ka mga Japanese restaurant brands sa Pilipinas. Sunod sa presidente kag CEO sa kumpanya nga si Hubert Young, authentic Japanese food ang dalasang siningang mga kalan-an sa mga taga-Negros. And we're just passing it on to Bacolod, and we believe that the market is ready and will appreciate what we have. And it's really authentic. The noodles you have here is authentic Japanese noodles. The curry is authentic, real Japanese curry. No shortcuts. The coffee is also from Japan. It's like UCC. So we're just bringing whatever we have out into Bacolod. Ginpasalamatan naman ni Bacolod City Mayor Aldo Benitez ang pagsulod sang sini nga mga mabakod nga mga brands sa area sa Rockwell sa Bacolod. Sunod sa alkalde, ini na ang senyales nga padulong ang Bacolod sa iya sinitinutuyo nga mangin isa ka super city. We are very, very blessed to have this kind of development here, and it is really ushering Bacolod into a new round of development. And we have no less than a very strong brand that has been established by Mr. Young, and I think this is already a signal that Bacolod is on its way to its vision becoming a super city. Sunod naman sa presidente kag CEO man sa Rockwell nga si Nestor Padilla, ang pagdalasang siningang mga restaurant sa Bacolod ang kabahay na sa ila plano nga dalon sa Bacolod ang Ala Makati nga Rockwell. So we think what you've seen in Makati, what we've done, that's what we're bringing here. Bringing here people like our partners like Mr. Hubert Young. So you'll see a lot more as we develop Nara and as we start developing Rockwell Center. Nauna na nga nagbukas sa The Pavilion sa Nara Residences ang UCC Cafe Terrace. Plano pa sa Magen Group ka magdala pagid sa Bacolod sang iban pagid ng mga Japanese restaurant brands nila. Pabang namin, nakay man kung buong silingon kung may dugang nga mga kalanaan, dugang nga restaurant, dugang man nga mga trabaho para sa mga Negrense. Kag ang Japanese food, may lagi di sa market na yung... Kadamo actually. Oo, kag hindi papangindi.
Kagawin ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.